Amalekom sa mga selyonoide. Bugna size 3, 4. Selyo size. Ang pagkari sing anak sing tawo sa kalibutan. Kay sa subong ang atong topiko amo ang pagkari sing anak sing tawo sa kalibutan. Nga amo ang ginakalangkagan sa mga Kristohanon sa kalibutan. Ang pagkari sing anak sing tawo sa kalibutan. Apang may dako nga pamangkot kung saan mag-aabot si Kristo sa kalibutan. Ang iya pag-abot sa kalibutan, wala may nakahibalo kung ano nga adlaw takna nga bisan pa ang hangil sa kalangitan tukon ang anak kundi ang amay sa langit ang nakahibalo sinitanan nga mga butang. Apang ang amay mga tagsing tanda sa pag-abot sing anak sing tawo sa kalibutan. Mga tanda ang halin sa kalangitan. Ag amoy niya aton matahom nga topiko nga aton pagambalan kay tukibon. Apang sa wala pa nabuksan ni Kristo sa kalangitan ay kaano maselyo. Kamusta naman kamo, brother kag mga sister? Ari naman ako sa akon programa Amalekom sang selyo. Sang nagligad inbuksan ni Kristo ang kalima selyo. Kanhibalan naton kung ano ang kaunuran sang selyo 5. Makalangayara sa idalom sang artal na nagapangayo sang usisa sang ila kamatayon. Nagasinggitan sila sing mabaskog nga nagasiling. Ginoo nga makagahom. San o bala ni muhukman ang mga tao sa duta kag silutan tungod sa pagpamatay sa amon. Aginsinginan sila sa nga magpahuway sa malipot nga tion, tubtob nga malabot ang kadamuon sang ila kapariho nga mga alagad kag kautoran nga kasubong man sa pagpamatay sa ila. Kanibal naton kung sino ini sila nga mga alagad nga pagapatyon nakasubong man sa pagpamatay sa ila. Ini nga mga katawhan taga Israel na nagpanumbalik sa Dios nga may tanda sing balaan nga espiritu. Ini sila hingabuton kag pamatyon sa hindi matarong nga paagi sa mga sinakpan sing sapat. Ag ini sila magasaka sa kalangitan ang ila kalag magapabilin sa idalom sang altar. Ang magaupod ini sila sa kay Kristo nga makakari sa kalibutan. Apang sa pala panabuksan ni Kristo ang ikaano maselyo. May madamo pa kita may balaan kung ano ang nakakatabo sa kalibutan. Ag antes ni mag-aabot sa si Kristo sa kalibutan. Amo ini ang nakakatabo sa duta. Ang tanan nga mga katawhan sa kalibutan ara na sila sa idalom sang sala. Nga wala na sila sing tadlong ang ila kabuhi sa duta. Ang kabangdanan sinitanan ang natabo nga World War III nga panahon sing kabayo nga malapsi. Nga amo ang nagpabago sing lakat sing panahon. Kag pagbago sing tanan nga batasan sing tawo sa kalibutan. Ang tanan nagbago na pati ang ila kabuhi. Ang ila kabuhi sing tawo sa kalibutan hindi na formal. Napuno na sing kagamo, agarot, kanadula na ang kalinong sa duta. Ang sala nagbuad kag nagdamo sa kalibutan. Kag ang mga tawhan sa kalibutan nagtalikod na sila sa Dios. Tungod sining sala nga ila ginahimo. Bisan pa ini ang taga Israel nga mga katawhan
nagbiya na sila sa ila nga Dios. Ang tawo nagakabuhi sila sa paghimo sing tanan nga sahi sing sala ag kalautan sa kalibutan. Ang pagpatay sing tawo ang ordinaryo na lang nga bulaton sing tawo sa kalibutan nga wala may ginakadukan. Ang nagabuhat sila kag makahuluya kag malaway nga mga butang pareho nila nga lalaki o kun babaye. Ang napuno na sila sing tanan asahi sing kalautan, kalainan, kadalok, bisyo, kahisa, pagilinaway, pamatay, pangawat, pagsimba sa yawa, ag iban pa nga malain pa nga pagginawi. Ang nataliko na sila sa Dios, kag wala na sila may ginahimo nga maayo. Bisan isa sa ila, ang ila pagginawi sa kalibutan, mahigko na ag hindi na maayo nga mga tawo. Nangin malaot na sila nga mga tawo sa kalibutan. Kay ara na sila sa gahom sing yawa. Ini nga mga tawo may espiritu nga malain nga wala nagauntas sa pagpakasala batok sa Dios. Tungod ginsikway ag gintalikdan na nila ang Ginoo. Kag wala sing tawo ang nagapangita sa Dios. Ang nakapagusto na lang sila sa paghimo sing tanan nga sahi sing kalautan ag makangililad nga mga butang sa duta nga malipay ag mabusog ang ilalawas nga ang natanom sa ila hunahuna kag tagipusoon ang wala sing pulos ka makahuluya nga mga butang nga ila ginahimo nga ginakaakigan sang Ginoo. Kag ang ila kalong nga ulo kag paminsaron na puno sing tanan nga sahi sing kalautan kag kalainan kag kadalok kag nagagwa sa ila mga baba mamakamatay nga pulong mamanugpaaway panglibak masipalahon mapinapatoon kutsukutsira butigon kag iban pa nga malain nga buhaton. Kag maaptik na sila sing kamot, nagapatay sila sing tawo nga wala na sila nagatuo sa kamaturan. Sa baylo, nalipay sila sa paghimo sing sala kag tumanon nila ang butigon nga espiritu kag sundo nila ang pagtulunan sing yawa. Ang ila handom mabusog lang ang ila kaugalingon nga lawas sing tanan nga sahi sing kalipay sining kalibutan tungod sa kabuang-buang sing tawo sa duta ag hindi makikilala sa Dios. Ag nakita sang Dios sa kalangitan ang tanan nga kasalanan ag kaalautan nga ginahimo sing tawo sa kalibutan. Ang Dios na aki sa sining mga tawo nga bisan pa ang iya mga tawo nga taga-Israel nagtalikod na sila sa Dios. Ang Dios nagpadala sing madamo ang makaladlok ng mga kalalatan sa duta nga makatuga sing dako nga kahalitan sa tanan nga mga katawhan sa duta. Agod nga ang tanan nga mga katawhan magahindolsol kag magabalik sa iya. Apang ini nga mga tawo matig-an na sing ulo pag hindi na sila magbiya sang ila ginahimo nga masala kag magadayaw sa pagagamhanan sang Dios kay ini sila ulipon na sila sing sala kag malaot nga buluhaton sa duta.
Tungod sining mga dalagko kang makaladlok ng mga kalalatan, aging padala sang Dios sa kalibutan, nga halin sa kalangitan, kang nagpatay sing madamo nga mga katawhan sa kalibutan. Kag ining mga katawhan nga taga-Israel, kag diri sila pagapanumbalik sa ila Dios. At sila lang nga pungsod nga magabalik sa Dios. Kag magahinultol sila sa bug-os nila nga tagipusoon. May pag-upo asa, paghibi, kag pagpangasubo, ag ipakita nila ang buong nila nga tagipusoon. Hindi lang sa paggisi sang ila bayo, ang magabalik sila sa Ginoo nga ila Dios. Ang Dios handa pa sa gyapon sa pagpatawag, ag hindi sa pagsilot sa ila. Kay ang Dios maayo siya, tagpuno sing kaluoy. Hindi siya madali makig. Inatuman niya ang iya saad. Gayon, ang sala kagkalautan sing taga-Israel patawaron. Ang walay katuptuban, katarungan, paron-taron. Agod ang mga palanawon, kag ang mga tagna matuman. Ang balaan nga templo nga naguba, mapatindog liwat, ihalad liwat sa Dios. Ang ining Jerusalem, tungod sa pagbalik nila sa Dios, mangin mauswagon ang ila pungsod sa mga patubas nila. Ang kabukiran, mahilob sa mga katamnan sang ubas. Kaya makita sa tanan nga mga bakulod ang madamo nga hayop, kamay bugana nga tubig sa bukos nga Jerusalem. Kag mangin mauswagon hindi nga pungsod ang Israel. Apang mga panahon na ini sing kagamo. Nga ang tanan nga mga pungsod sa bukos nga kalibutan, ara na sila sa idalom sa gahom sing sapat nga pangulo. At ang mulang ini ang pungsod nga Israel, o wala nagpaidalom sa gahom sing sapat nga pangulo, tungod sa pagbalik nila sa ilang nga Diyos. Kag dako nila nga pagtuo sa kay Kristo, ag hindi sila magalhod magsimba sa larawan sing pangulo nga sapat. Kag ining pungsod nga Israel, gubaton sing sapat nga pangulo, tungod hindi sila magpaidalmon sa gahom sing sapat. Ining syudad sang Jerusalem, gubaton ang salakayon sing madamo nga pungsod, maara sa gahom sing sapat. Kag pagalibutan sing mga kaaway ang syudad sang Jerusalem, kag ang mga katawhan na taga-Israel, magabato ini sila, sing bugos nila nga kusog. Agod nga ila pangapinan ang ila pungsod sa mga kaaway nga sakop sing sapat. Apang ini ang mga katawhan nga taga-Israel nga pinili sang Dios, hindi sila magadaog, ay sila ginhatag na sila sang Dios. Agon nga sila pagaulipunon, bihakon, agpamatyon sing sinakpan sing sapat. Kag ini ang syudad sing Jerusalem, sa hindi madugay, malaglag ini. Kay amo ini ang adlaw sa pagsilot ag pagtuman sa tanan nga ginasiling sang kasulatan. Ang sobra kakalisdanan magaabot sa taga-Israel. Ang kaaki sang Dios magaabot sa sindi nga mga tawo. Nga ang pinili sang Dios pagapatyon sa hindi matarong nga paagi. Ag dili naman ang katumanan sa ginhabal ni Kristo Jesus na hanugod sa pagkaguba sang templo. Kag ini ang templo ka ang syudad sang Jerusalem pagalaglagon, pagatasakon, dinason, gubon sing sakop sing sapat nga pangulo nga wala na.
sing may makita nga bato nga nagatindog sa sini nga duog, ang tanan marumpag. Ag ini ang taga-Israel nga pungsod o liponon sing pangulo nga sapat. At ini nga pangulo nga sapat, magahimo siya sing mabakod nga kasugtanan sa tanan nga makatawhan sa kalibutan. Sa 7 ka tuig kag paunta to niya ang manghalad pagdulot sa sulod sa 3 ka tuig kag tunga. Sa labing mataas nga bahin sang templo kag makita ang makakulugmat kang aran kagintag na ni propeta Daniel. Ini nga pangulo magabutan siya sing isa ka larawan sa templo sang Jerusalem. Agod nga pagasimbahon sa mga katawhan sa bugos nga kalibutan. Kag matapos ang 3 ka tuig kag tunga sa pag-ulipon, pagpigos, pagpaantos sa taga-Israel, ag ini matapos na. Kag matapos man iula ang 7 kayahong sang kaakig sang Dios sa duta, si Kristo magapanaog sa kalibutan. Apang ang kabuhi sing tawo sa kalibutan, dapareho na sila sa panahon ni Noe. Kag wala na sila nagapaabot pa sing pagkari ni Kristo sa kalibutan. Ang tanan nawili na sa mga ginawi nga mahigko kag dinamak nga bulaton sa duta. Ang tanan nga mga katawhan nagapangalipay, nagasinadya, nagaininom, nagapalangasawa, kag wala sila ginapaabot ang baha. Kag ang kasubong man sa panahon ni kag amuman ang matabo sa mga katawhan sa kalibutan nga wala nila ginapaabot ini nga mamutang. Ang kalibutan napuno na sing mahigko kag dinamak nga ginahimo sing tawo sa kalibutan nga ginakaakigan sa Dios. Kag sa karon mga upod kita sa pagbukas ni Kristo sang iktaanom nga selyo sa kalangitan. Amanikom sa mga selyo 9. Bugna 6, 12, 17. Selyo sa Hes. Ang pagkari sing anak sing tawo sa kalibutan. Kag nakita ni Juan ang pagbukas sang kordero sing ikaanom nga selyo. Naglinog sing mabaskog kanag itom ang adlaw, pareho sing panaptong niya itom. Ang bulan nagpula, sobong dugo. Nakahulog sa duta ang mga bituon sa langit. Sobong sing hilaw nga higos na nakakatagdag sa higera. Kon huyupon sing mabaskog nga hangin. Ang langit madula, sobong sa paglukot sang tulunan. Ag ang tagsa ka bukid, ag isla, pinapanghalin, gikan sa ila lugar. Dayon, ang mga hari sa duta, ang manog dumala, ag ang mga pangulo, sa mga haway, ang mga manggarano, ag ang mga gamhanan, ag ang tanan, ng mga tawo, hilway o kung ulipon, magapanago sa kuiba, ag sa idalam sing dalagko nga bato, nga nagasiling, tumbahe, kaglibdi kami, sang mga mata, sang isa, ang nagalingkod sa trono, ag kaakig, sang kordero. Ang dako nga adlaw, sang ila pagtimalos, yari na, kag sino, bala, ang makabatas. Ini nga selyo, nagapakita sing madamong atanda sa kalangitan kay sa duta. Sa pagkari sing anak sing tawo sa kalibutan. Sa panganod nga may gahom kag dako nga himaya. May madamo nga mo butang nga matabo ka makita sa kalangitan kag sa duta.
nga mabuday ipatag kag tungkadon sing kinaalam sing isa ka tawo sa panahon niya ini. Kaya ang Diyos magapakita nga hindi matungkan nga gahom nga iya pagahimuon nga masaksihan sing tanan nga mga katawhan sa bugos nga kalibutan. Nga bisan pa ini ang tawo nga pinakaalam sa sini nga panahon. Wala gid siya sing nalungong kang nakahibalo kung ano ang matabo sa paghari sing anak sing tawo sa kalibutan. Tungod ang iya kaalam, kaalang maiya sing kalibutan, nga amo lang ang iya makita nga iya makita. Hindi pareho si mga langit nung niya kaalam ang iya ginapahayag ang mga butang nga matabo sa palaabuton. Hindi makita si mga katawan sa kalibutan. Amo ini ang dako nga upang sa ila. Kung nga wala gid sila nakahibalo kung ano ang mag-abot sa sining kalibutan, sing pagkari, sing anak, sing tawo. Apang antes ini mag-abot ang anak sing tawo sa kalibutan, ang ikapito nga anghel magahatag sing tanda sa kalangitan. May mabas ko katingog nga mapatian halin sa trono nga yara sa templo nga nagasiling. Tapos na. Sa hindi madugay o yugon sang Ginoo ang langit kag ang kalibutan, kag ang duta, kag ang dagat, o yugon sang Ginoo ang tanan nga kapungsuran sa duta. Ang mga pangilat, maginahod, panagoob sing mabaskog, magalinog sing mabaskog, nga wala pa natabo halin sa pagtuga sing tawo. Ang mga katawhan sa kalibutan ang nagapangalipay, nagkasadya, ang nagaininom sa duta, naguntat sila, ang natingala sila, tungod sing mabaskog, nga tayog sang duta nga ila nabatyagan. Nga wala pa nila, ini, ginapaabot, kag matabo ini. Tuga ini, sa pag-ula, sing anghel si Iyayahong sa kahawaan. Kaang gahom, sing kahawaan pagkatalangon siya kinaandan nga alagyan. Nga wala sila sing insakto, adalan nga ila ginausoy. Ang tanan ng mga planeta, bulan, kabituunan, ang tanan nga sa kahawaan, magaidog kag magiho, kag malakat sa hindi normal nga dalan nga ila ginausoy. Ang subo man, ang atong kalibutan, makabatyag man sing hindi normal nga paghiho, pareho sa iban nga mga planeta nga ara sa kawaan. Ang tanan nga yara sa kawaan, mahalitan, at patalangon sa ila kinaandan nga alagyan. Tuga, sa ikapitong anghel, sing pag-ula sang Iyayahong sa kahawaan. Ang makatugasin dako nga kalitan sa kahawaan. Ang kalibutan magauyog ang magalinog sing mabaskog. Nga hindi kinaandan nga mabatyagan sing tanan mga katawhan sa buos kalibutan. Ang duta magakurog kag magatayog kag magalinog sing mabaskog. Sa kalibutan. Amoy niya ang pinakamabaskog nga linog nga magaabot sa duta nga wala pagid natabo sa kasubong sing kabaskog nga linog halin nga pagtuga sing tawo. Ag ang tanan nga mga kapungsuran, mga syudad malaglag ini. Ang dako nga syudad sang Jerusalem mapihak ini sa 3 kabahin. Ang sentro nga litik sang kalibutan bagiho ini. Ag magaidog ka mapihak ang duta. Ag amoy ni ang ginatawag nga bigwan. Ang ginapaabot
ang pinakabawaskog nga linog nga magaabot sa kalibutan. Nga ginapaabot sing mga maalang mga tawo nga nagatuon sing lakas sing panahon. Ang tanan nga maagyan sing sentro nga titik sa kalibutan, ang duta mapihak. Ang tanan nga iya maagyan pagalamunon sang duta pakadto sa kaidadalman. Ang sadsaran sa mga bukid magauyog, magiho, makakapugday, nagakamudmod pareho si panapton nga gabok. Tungod si mabaskog kapag uyog sang duta. At amoy ini ang katapusan nga linog nga matabo sa kalibutan. Ag wala na singingon no linog o kung kalalatan nga magaabot pa sa duta. Ang tanan nga sahi sing kasapatan nga nagapuyo sa kabukiran ag sa kapatagan. Dalag ko magagmay nga sapat anta talunon mapuhag kang matublag tungod sa mabasko nga linog nga umabot sa kalibutan. Ang tanan nga sahi sing kapispisan dalag ko magagmay magalinupad sila sa kahanginan kagkasubong man ang kasapatan nga yara sa kabukiran nga nagapuyo magadulhog sa kapatagan ang kasapatan sa patag magasaka sa kabukiran. Ang tanan nga kabukiran magausmod ang mga katumba kag wala ka na may makita nga bukid nga nagatindog sa duta nga mataas. Ang iban lamunon pakadto sa kadadalman. Ang tanan nga kabukiran nga malapit sa dagat magakalalugdang pakadto sa kadadalman sang duta. Tungod sing mabaskog nga pag-uyog sang duta. Ag may madamo pa nga mga isla ang makakalalagdang pakadto sa kadadalman sang dagat. Ag may madamo pa nga bag-ong mga isla nga mga bulos. Ag magalutaw sa ibabaw nga halin sa kadadalman sang dagat. Ang kapilasan nagakatipag kag nagakatapan. Ang duta sa kalibutan mawagwag nga wala na sing korte o kon forma. Tungod sining mabaskog nga linog nga nag-abot sa kalibutan. Ang tanan nga bulkan sa ibabaw sang duta ag sa ikadadalman sang dagat magalinupok hindi sing mabaskog. Ang tanan nga mga katawan sa duta magasala ag mga kadlok. Ang kadadalman sing dagat magakurog ag ginauyog kinalabugay sing mabaskog. Tungod sing pagdinupok sang bulkan sa kadadalman sang dagat, ang tanan nga tinuga nga may kabuhi sa dagat matublag, mapuhag kag magasala sila kag magakadlok. Dala ini sing mabaskog nga pag-uyog sa idalom sang dagat. Nga ang tanan nga sahi sing isda nga yara sa kadadalman sang dagat magabutwa kag magalutaw sa ibabaw. Ang makita sing mga katawhan sa duta ang sari nga mga isda nga magalutaw sa ibabaw nga wala pa nila nakita. Ang iba nga kaisdaan nga yara sa dagat magausoy sa mga dalagko nga kasubaan. Ag ang kasubaan nga mga isda ang mga panaog sa dagat. Tungod si mabaskog sa pag-uyog sa dagat kag duta, ang dagat mga ngurob, magadaghob, magadalag ko ang mga balod sa dagat kada pareho sing bukid. Nga mga dapya sa kahigaran ang mga syudad, kabanhuhanan, mga puluyan, nga mga dalagko nga malapit sa dagat, matabunan sing mga dalagko nga balod
kag magadapya sa igad. Ang tanan ng mga sakayan pangdagat malitan kag kalalunod. Ang tanan ng mga katawan sa duta makakita nagapalanglapsi kag nagakurog sa kadlo. Kung ila makita ang dalagko nga mabalod nga halin sa dagat nga pakadto sa kaigaran. Ang mga katawan nagakalipon, nakakatumba, nagapalanglapsi sa kadlo kung ila makita ang nakatabo sa palibot. Kag samtang nagahulat pa sila si magaabot sa kalalatan sa duta. Kag diri na ang mga dalagko nga yelo ang mabugat sing mga 50 kilos na nakakahulog sa mga tawo nga naghalin sa kalangitan. Ining yelo na dalagko dala pa ini sa pag-ula sing anghel sing iyayahong sa kalangitan nga nagtuga sing dakong halit sa kawaan kag duta. Kag ini mga katawhan nga namarkahan sing sapat nga yara sa sulod sang templo sing sapat, inapakamalaot nila ang Dios nga nagtuga sa ila. Tungod sining kalalatan sang yelo nga dako nga halit nga iya intuga. Kaya amo ini yung pinakadako nga kalalatan nga tama gid ka makahalay sa tawos sa duta. Matapos ini yung mga kalalatan sa duta, magalinong sing kadali ang kalangitan magapakita sing hindi kinaandan nga matabo nga ginalantaw sing mga katawhan sa duta. Ang adlaw sa iya pagbutlak pareho sing panapton nga itong. Kag ang bulan hindi na magatag sa iya kapawa. Ang mga pula sobong dugo. Ang tagsa ka grupo sa mga kabituonan hindi na magasiga. Ini nakakahulog sa kawaan. Sobong mga hilaw nga higos nga nakakadagdag sa higira kun huyopon sing mabaskog nga hangin. Ang ini dala pa sa kawaan nga ang tanan ng mga butang sa kalangitan pagapatalangon sa ila kinaandan nga alagyan. Ang kalangitan wala na sing kapawa. Kag nagbaylo ang forma sing kahawaan. Kag ang kalangitan nadula na subong sa paglukod sang tulunan. Ang tanan nga pangadod nga makita sa kalangitan madula na ini. Ang kalangitan magasanag kag magatinaw kag diri magabag-o ang forma sing kawaan. Kag ang adlaw magasanag sa 7 ka pilo sa hindi kinaandan. Kaangay sing kasanag sa 7 ka adlaw. Aging tingob sa isa. Kagang bulan mangin masanag subong sang adlaw. Kag ang kalangitan magasanag kag magatinaw pareho sang isa ka kristal. Kag ang anak sing tawo magwa sa kalangitan. Upod ang isa nga nagalingkod sa trono. Upod man ang mga kalag nga yara sa idalom sang altar nga nagapangayo sang hustisya sang ila kamatayngon. Tungod sing takot nila nga pagtuo sa Dios, pagwari sa pulong sa Dios, naging pamatay sila sa hindi matarong nga paagi. Ang ini naman ang pinili nga Dios, sang Dios, nga taga Israel, ginhingabot kay pamatay sa sinakpang sing sapat. Nga wala sila nagpasakop sa gahom sing sapat, kag wala sila nagsimba, ang nagluhod sa rarawan sing sapat. O kon nagbaton sing marka sa ila agtang o kon sa ila butlon. Ag upod naman dire amel ang 144,000 nga mga tawo nga pinili sang Dios nga halin sa tanan nga tribo sang Israel nga gintubos halin sa duta nga may ngalan sang kordero sang iya may na nasulat sa ila agtang nga ang ila kabuhi naginhalad sa Dios. Kag ini sila mga upod sa kay Kristo kay mabanhaw ini sila nga may lawas nga matahom makusog kasubong sing
sadtong nga gikan sa langit kag mangin espirituhanon ini nga lawas pareho sa mga tinuga nga langit nun nga wala nasing kamatayon. Ang mga upon man ini ang apat ka kabuhi nga tinuga ang mga hangaway nga langit nun nga nagasunod sa iya likod. Nga nagasakay sa puti nga kabayo nga nagabayo siyang matino kag puti nga lino nga may gahom kag himaya. Ang tinuod sa arkanghel kag tunog sa trumpeta sang Dios mabatian sa bug-o sa kalibutan kag magapadala siya sang iya anghel sa apat ka pamusod sang duta sa pagtipon sa mga pinili sang Dios ikat sa tanan nga duog sang kalibutan nga mga taga-Israel nga mga katawhan nga pinangbihag kag ginulipon sa iban nga pungsod. Ang ini sila magapauli sa Israel. Ini nga mga tawo sang Israel kay Juda na naglapta gikan sa apat ka pamusod sang duta. Ang siling sang Ginoo, pabalikon ko sila. Alin sa tanan nga mga kapungsuran nga ila kaaway. Kag ipakita ko sa madamo nga mga pungsod nga ako balaan. Dayon ang akong tawo makikilala nga ako ang Ginoo nga ila Dios. Kay ginpabihag ko sila kag karon ginatipon ko sila kag ginpadala pabalik sa ila ko og galingon nga duta nga wala gid sing isa sa ila na bilin. Ibubo ko ang akong espiritu sa mga tawo nga taga-Israel kag hindi ko na sila pagbayaan. Ako ang Ginoo nga gamhanan nga amo nagahambal sini tanan. Agtandaan ninyo ini tanan. Hindi tanan nga matumulo sang Dios nga nagkalamatay mabanhaw. Kundi inila ang ginpili sang Dios nga ginpamatay sa hindi matarong nga paagi. Ang ila kabuhi inhalad nila sa Dios. Ag upod man ini ang namarkahan. Namarkahan si mga anghel sang selyo sa ila agtang nga alagad sang Dios. Nga sila man hingabuton kay pamatyon sa sinakpan sing sapat. Nagpamatyon sila sa hindi matarang paagi. Kag ini sila masakop man sa nauna nga pagkabanhaw. Kag magaupod man sila sa kay Kristo. Ang iban nga mga tumulo sa Dios nga kalamatay nga wala mabanhaw, tubtog nga matapos ang 1,000 ka tuig mabanhaw ini sila. Sa pagbaton nila sang ilabalos sa katapusan nga panahon. Kag ang gahom kag himaya ni Kristo makita sa bug-os nga kalibutan. Nga magalaw o tubtob sa ibabaw sang kalangitan. Pakadto sa kadadalaman sang dagat kag sa kadadalaman sang duta kag bisan pa sa kalibutan sing patayin magalabot ang iyagahom kag himaya kag ang tanan nga mga tawo nga nagulipon ka naging abot ka nagpamatay sa tawo sang Dios kag nagpatay sing tanan nga mga Kristohanon kag mga katawhan nga ginamit ng Satanas kag ang nagpatay kay Hesus kag ang nagyaguta kag nagsakit nagdupla kag nagbunal kag naglansang kay Kristo yara sila sa tanan sa kalibutan si patay. Kag makita man nila ang gahom kag himaya ni Kristo pati na si Herodes nagtingwa man sa pagpatay kay Kristo kag ang naghimo sa kag ang nagbuno sa kilid ni Kristo kag ang mga kaparian kag ang iban pa naghimbon sa pagpamatay sa iya. Ara na sila tanan sa kalibutan si patay nga nagaantos. Nga nagalungo sila. Nga nagasiling sila nga nag-abot na si Kristo. Ang pinili nga Pangulo sang Dios nga halin sa kalibat ni David. Ang iya gaham kag himaya magalambot man sa kadalaman sang lupa. Sa duog siyang kapahoyan nga ang tanan nga mga matarong kag matutom nga mga tuawo nga nagkalamatay nga ang ila kalagyari sa diri sa tuog siyang kapahoyan nga nagasiling sila
si Kristo nag-abot na sa kalibutan nga anak sang Dios kag manluluwas nga pinili nga pangulo sang Dios. Agod nga magagahom sa duta sa 1,000 ka tuig bilang hari. Hindi nga mga kalag sa sininga doog nagahulat sila nga pagakuwaon sila ni Kristo sa sininga doog. Apang ini si Kristo hindi na liwat magapanaog sa kadalaman sang duta. Nga pareho nga iya ginbuhat sang una. Kaya ining mga kalag ngayari sa sininga doog sang kapawayan. Ayara sa kadadalaman sang duta, hindi na ini sila madala sa nahauna nga pagkabanaw. Tob-tob nga matapos ang 1,000 ka tuig, ang mabuhi na sila sa pagbaton siyang ilapadya. Kasi Kristo nagkari sa kalibutan, agod nga iya tipunon liwat, ining mga pinili nga mga katawan siyang Diyos nga buhi. Nga nagkalabilin kang naglapta, ginbihag, ginulipon sang iban nga pungtsyog sa nagkalain-lain nga doog sang kalibutan. Upod sila sa kay Kristo nga magagahom sa duta sa 1,000 ka tuig, may kalinong nagpagidait ang duta. Kag ang tanan nga mga katawan sa duta nga nakakita sa anak sing tawo kag sa isa ka nagalingkod sa trono sa panganod nga nagapanambiton sila nga nagasiling sila matuod gid initanan. Dayon ang mga hari sa duta managdumala ang mga pangulo, mga hangaway kag ang mga manggaran kag ang mga gamhanan kag ang tanan nga mga tawo hilway kag ulipon nga wala nakikilala siya, nahadlok sa pagkakita siya. Ang iya baba subong isa ka espada adwa sulab. Ang iya guya kang iya tama gid kasanag nga masilaw subong udto adlaw. Kag ining mga katawan nga puro na lang kalautan kag kalainan ang ila ginahimo sa kalibutan nga wala na si pagbag-o ang ila kabuhi sa kalibutan. Nga ginulipon sila sing sala ang tanan nga sahi sing kalautan. Kag wala na sila may ginahimo nga maayo sa duta kanat talikon na sila sa Dios. Nga amo ang nagtuka ang naghatag sing kabuhi sa ila. Ang ila ginasimba ang ginadayaw amo ang rarawan sing sapat. Kag wala man sila nagbiya sing tanan nga nila nga sala kag kalautan kag kalainan. Ang ila ginahimo sa kalibutan, ang ila ginapaka-Dios, ang ginasimba, ang ila ginadayaw, ang ginalugan amo ini ang sapat nga pangulo nga amo nagmarka sa ilabot yon kag agtang. Tungod aran sila sa dalom sa gahom sing sapat. Ag wala naman sila ila paminsaron ang pagginulsot sang ila, pagpangawat, pamatay, pakigilawas, ag ang tanan nga sahi sa pagpakasala sa duta. Mga dinamak ag mahigko nga bulaton sing tawo sa duta. Nga wala na sila sing pagbag-o sang ila kabuhi sa kalibutan. Pag nagatulog sila nga hindi makaagwanta sing ila nakita. Nagapinalagyo ang nagadinalagan sila nga may dako nga ginakadlukan. Agod nga ila malikawan kag mapalagyuhan. Ining ila nakita sa panganod nga may dako nga kaakig sa ila. Kay nag-abot na ang tion nga anak sing tawo magapanaog sa kalibutan. Upod ang isa nga nagapungko sa trono